Nagpalabot sang mensahe si King Charles III sang Britanya bilang pag-isa sini sa pag-obserbar sang World Cancer Day kapon nga adlaw. Gipakigbahin sini sa mismong apektado man sa among sakit kaya man ini nga na-eksperyensahan pagi sa pagpaidalom sa nagkalaylain nga mga treatment. Suno pa sa iya nga kaloy halin sa ibahan kaalam kag pagpalangga naghatag sang ginhawa sa karabahin sang pagpabulong sa sining nga sakit. Ginhatagan man sang British Royal Family sang pasidungog nga mga komunidad nga nagaatipan sa mga tawo nga may kaangay sang sining balatian. Nabaluan nga dawa na katuig nagligad sanggin sa publiko sang British Royal Family nga na-diagnose ang hari nga mayara ini sang cancer. Sunod sa palaso sa maayo nga estable o kung yara sa maayo nga kondisyon si King Charles bangod man sa nagabulig sa iya nga mga doktor. I just wanted to ask you to join me today in finding a special place in your hearts and your minds and prayers for the hundreds of thousands of people across our United Kingdom who receive a cancer diagnosis each year, and for the millions more who love and care for them. Throughout my own cancer journey, I've been profoundly moved by what I can only call the community of care that surrounds every cancer patient. The specialists, the nurses, researchers and volunteers who work tirelessly to save and improve lives.